May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAD Channel 11. Kag subong batian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Mga gini-display nga furniture sa Dalan Lopezay na mismo kumpiskahon sa City Legal Office para mahawanan. NBI mag-ausisa sa sunod-sunod nga kaso sa hacking sa Facebook accounts. Fetus nasapuan sa banwa sa Murcia. LPA sa guwa sa PAR ginapaabot ka manging isa ka bagyo. Kag sa Good Vibes, Bacolod nun, makaduha na ka beses nga nagtap sa board exams. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may low pressure area nga ginamonitor sa karon ang pag-asa sa Guasang Philippine Area of Responsibility. Pero wala ginadula sang pag-asa ang posibilidad nga ini ang mangin isa ka bagyo sini nga semana. As of 10 a.m. yara sa 500 kilometers east sang Apari, Cagayan ng LPA, ang southwest monsoon kun hangin nga habagat ang padayon nga nagaapekto sa Visayas nga nagalakip sang isla sang Negros. Ginapaabot sa pag-asa nga may posibilidad nga mag-develop sa isa ka bagyo ang LPA sa sini nga semana. Ang Negros na maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang habagat. Gani kun magbunok ang ulan, posible ang pagluntad sang landslide kag pagbaha. Abiso sang pag-asa padayon nga mag-monitor sa weather update para mahibaluan ang lakat sang LPA. Sa number 9, ang mga pinaka-the best nga mga produkto sa mga producers gikan sa Negros ang liwat ipasundayag sa 37th Negros Trade Fair. Kainagin patigayon ng exhibitors briefing kag media launch kag pangunahan sa Association of Negros Producers kag Provincial Government sa Negros Occidental. Sunod sa kay Mary Ann Colmenares, ang Vice Chairperson sa 37th Negros Trade Fair, fully booked na sila. May 108 ka mga booths ang sarang mabisitahan sa September 26 to October 1 nga trade fair sa Glorieta 2 Palm Drive Activity Center sa Makati City. Humalin sa nananari-sari nga mga pagkaon gikan sa pastries, native delicacies, cheese, padulong sa juice ang pwede mabakal kag matilawan. Mga linen kag weave, padulong sa bag, kag mga furniture ang nalakip sa mga Negrense products. May bag-uman nga mga producers nga magapakigbahin nga nagakasayuran sang bag-unaman nga mga produkto. May mga Elcac barangays man nga magapakigbahin. Dugang pa ni Colmenares, pagigani sa Bulawan Awards, ilang nga ginahaylo ang mga katapo nila nga mag-develop pagid sa bag-o nga mga produkto para man may itanyag nga mga lain sa ilan na narisari nga mga market. 39 million pesos ang naganar sa nagligad nga tuig. Subong, nagalaom sila nga ini ang malampuwasan. Amuma ang tema nga nagakasayuran man, nga luyag nila mapaambit ang Negrense Hospitality o kun mainit nga pagtatap. 39 million for all. For ang total for all the exhibitors. Yes. We are hopefully, yes, with everybody's help and with we want to really show the diversity of our province. Ang 39 million na pre-pandemic na siya nga amount. Oo, kay bagulang to 2022, no? So hidlaw-hidlaw gitong tawo. So amo na. So this year, ang amuma kay ti syempre we want to take care, no? We want to please everybody and we really want to show the best of what we do in terms of our hospitality, in terms of the products we make, the food we cook, mga muna. Through this event, members of the ANP and the assisted MSMEs of the provincial government will have the opportunity to showcase the very best that Negros Occidental has to offer. Moreover, this year's Negros Trade Fair aims to feature 100 selling booths, each showcasing new creations and innovative products from ANP's 6 product sector.
Sa number 8, 22 ka mga barangay nga wala maka-liquidate sang financial assistance ang hindi na maka-entra sa mga kompetisyon kag hindi naman hatagan sang financial assistance sa Mascara Festival. Sa 23 ka mga barangay nga gintagaan deadline sang Biyernes, ang barangay 34 pa lang ang nakasubmit sang ila liquidation report para sa financial assistance gikan sa syudad nga gingamit sa Mascara Festival sa nagligad nga tuig. Para kay Councilor Jason Villarosa, ang pamuno sang Committee on Tourism sang Konseho, obligasyon sang barangay nga mag-submit sang financial statement sa 200,000 pesos nga financial assistance para sa street dancing kag arena competition kag 150,000 sa electric mascara competition. Gani para sa iya, magluwas nga hindi na maka-entra sa Mascara Festival 2023 competition ang mga barangay nga wala pa maka-liquidate, hindi naman dapat maghatag sang financial assistance sa ila ang syudad, mentras nga hindi sila maka-liquidate sa pondo nga ginhatag sa ila. Nagmando na si Mayor Albi Benitez nga kung hindi maka-liquidate ang mga barangay nga natagaan sang financial assistance, hindi naman sila tugutan nga makapasakop sa natalana nga kompetisyon sa Mascara Festival 2023. It still depends sa kay Yuhong Foundation, still depends kay Mayor Albi Benitez. No, pwede man sila ka-join pero waay lang sila financial assistance from the city, waay lang sila financial assistance from the Yuhong Foundation, but pwede sila Japon ka-join, pwede man na naton mahimo. Kay I think if i-stricton ginaton basi waay bala may ma-intra, no? Sa number 7, sa Sipalay City, 8 ka mga persona ang insikop sa PNP bangod sang iligal nga panahor. Dakop ang 8 tanan ka mga persona sa ginpatigayan nga operasyon kontra iligal nga panahor sa Purok Gurayan, Barangay Kaihagan, Sipalay City, Negros Occidental kahapon. Kalabanan sa mga ginpangaresto, mga residente man sa among nga lugar. Sunod sa Sipalay City PNP, sa ilang ginpatigayan nga operasyon batok sa iligal nga panahor, ang mga nadakpan ang nagapakigbahin sa hampang tong-its. Nakuha sa mga pulis ang baraha, pusta kag mga ginagamit kapag sa paghampang sa bingo gikan sa lugar. Detain ang 8 sa Sipalay PNP kagkasuhan sang illegal gambling. Sa number 6, isa ka fetus ang nasapwan sa mga pumuluyo sa Banwa sa Murcia, kainas ang aga. Mga 6-7 ka bulan ang fetus nga nasapwan sa Pangpang sa may sitio Maligbasa, Barangay Santa Cruz, mga alas 10 kainas ang aga. Isa ka amay ang nakasapo sa fetus nga kumpleto na ang parte sang lawas. Gindala ini sa health center sang Banwa antes ilubong. Sa records ng barangay, wala man sang may nagabusong sa among nga area, gani nagapadayon pang pagpangusisa sang kapulisan. Sa number 5, bangkay sa isa ka lalaki ang nasapwan sa Sipalay City, kainasang aga. Isa ka bangkay sa isa ka lalaki ang nasapwan sa sitio Tabon-Tabon, Barangay San Jose, Sipalay City, kainasang aga. May mga pilas tugas ang pagbunok ag paglabo ang biktima nga wala na ginhingadlan sa otoridad. Biyernes pa sa na-report nga missing ang among nga persona. Parayon pa nga ginausisa sa PNP ang among nga insidente kag may natumod naman nga suspect sa pagpatay sa biktima. Sa number 4, Commission on Elections ang nag-aabiso sa mga magapapili sa barangay kag SK elections nga mag-file isang temprano sa ilang nga COC kag kung mahimo, hindi na paghulaton ang last day sang filing. Ini ang pahanumdum ni Attorney Ian Lee Ananoria, ang election supervisor sa Negros Occidental, karon nga sa Lunes na magasugod ang filing sang certificates of candidacy. Dugang pa niya, mas maayo kung tigayon nga mapacheck sa abogado o kung sa election officers ang na-fill out nga mga formas para makasiguro. Kay tungod nga magasugod naman sa Lunes ang election period, ipatuma naman ang gun ban. Automatic naman ang pagbutang sa mga checkpoints. Sa command conference kahapon, suno kay Ananoria, ginpatpat ang mga patakaran angot diri. Sa karon, wala pa sa makabig nga area
areas of concern bangod nga wala pa natapos ang filing. Suno kay Ananoria, ang personalidad sa mga magapapili amo ang magapatud man kung bala may makabig nga hotspots o kung areas of concern sa lugar. Samtang padayon ang pagpanghanda sa COMELEC sa barangay kag SK elections. Nakaschedule na ang pag-abot sa mga accountable forms. Not to file on the last day, no, that's number one. Kay Budlay na linutok pala. And number two, ang consult a lawyer before Nga ama consulted lawyer sa raw. or the election officer. Kay every or consult our office or election officers. Kay every line in the COC has legal implications. Tanandang blanks, tanandang ifilapan has legal implications. Sa number 3, blueprint sa mga pipeline sa Bacolod City Water District ang luyag sa karon makita ni Mayor Abby Benitez, hindi ko tumatagan sang solusyon ang problema sa pag-leak sa linya sa tubig. Sa pagsinapol sa katapos ang Basiwa Prime Water Board of Directors upod kay Mayor Abby Benitez na istoryahan ang problema angot sa non-revenue water o kung ang nauyang na supply sa tubig tuga sa mga leakages sa mga pipelines. Sunod sa alkalde, wala sa may napakita nga blueprint o kung design plan sa mga pipelines ang water distribution utility. Gani, nagmando siya para sa reconstruction sang blueprint agud mapatod ang paghatag solusyon kag magakinahanglan sang repair sa pipeline nga mga may diferensya. Ang leakages ang isa sa mga kabangdanan kung nga aapektado ang water supply sa Basiwa Prime Water. Masami, ginareklamo man sa mga konsumidor ang color iced tea kag kape nga supply sa tubig nga nagalabot sa ilang mga gripo. Ang pamunuan sa Basiwa Prime Water ang nagpabutyag naman nga mayara sang negosasyon para sa surface water supply nga nagahatag solusyon sa kakulang sa supply sa tubig. Pero may plano man si Benitez nga mangita sang dugang nga water concessionaire para masabat ang problema sa water supply sa syudad. Kita ya sa isa ka blueprint or mapa kundi na mga water pipes na. So ang soryanay na mo gina is to reconstruct ang network ng water pipes. Ibutan ta sa isa ka blueprint, isa ka database para at least we would know how to better upgrade kung rehabilitate naman ang mga pipes na. Sa number 2, National Bureau of Investigation na maghahatag sang atensyon sa sunod-sunod nga pag-hack sa mga official page sa mga local government units. Ang pinakaulihi nga LGU page nga na-hack amo ang iya si Ibi Magalona kung sa diin may pila ka mga video clips gikan sa mga ginakabig nga hot movies ang nakapost. Suno kay NBI Bacolod Chief Attorney Renua Baldovino, wala man sa karon sila sa opisyal nga nabaton nga request para sa investigation. Pero iya na ginpatuhoy ini sa ilang nga cybercrime investigator. Labi na nga ini ang nahauna nga tion nga gin-target sunod-sunod ang mga LGU pages. Sama sa may random ang pagpang-hack. Damlag pa, na-hack man ang page ni 3rd District Congressman Jose Francisco Benitez, ang iya sang LGU sang Cadiz nga page kag ang Mascara Festival page. Pero tigayo na nga na-recover ang page sang Cadiz kag iya ni Benitez. Alam mo yun, at random yung mga hackers na yan eh. Yes po. But this time, this is the only time na we are experiencing this na they are targeting local government unit pages. Di ba? Ngayon lang naman na nangyari yan. Okay. Parang sinisingle out nila yung mga LGUs. Yes po. That's why we will ask the help of our cybercrime division in Manila. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Kutob sa mga furniture kag display mismo sa dalan sa Lopez Haina Street sa Bacolod City, kumpis karon sa City Legal Office. Ini bilang pagpanghanda na sa syudad sa ginapaabot ng pagdag sa pagid sa mga salakyan sa dalanon sa pagbukas sang klase sa mga public schools sa Martes nga adlaw. May report sa Nico Delfin.
May nagasinablay nga katre sa poste kag mga lamesa, pulungkuan kay iban pa nga furniture nga nagabalabag mismo sa karsada. Ining perme nga malabyan sa may dalan Lopesayna sa Bacolod. Iniman ang isa sa mga rason sang paghinay sang lakat sang trapiko sa sininga area kada adlaw. Gani paborman si Mayor Albi Benitez nga i-confiscate o kon pangkuhaon na lang sang City Legal Office Enforcement Team ang kutob sa mga furniture sa mga baligyan nga nagaokupar sa dalan. Problema mag-confiscate kung legally allowed kami to do that. Nasong tiga-ulo gid kag hindi mamatit, no choice kita kundi mag-confiscate agad ang ilang mga. Suno kay Ray Dimisana, pamuno sa enforcement team, sulit-sulit na lang ang ila pagsaway sa mga tag-iya sang furniture shops nga hindi maglapaw sa gin-designate nga lugar para sa ilang mga gina-display nga produkto. Pero hasta subong, ila lang ginabantayan nga wala na sa nagabantay nga enforcer kag liwat nga ibutang sa karsada ang ilang mga produkto. Kag sa kilid naman sang dalan sila nagaobra, gani may mga motorista nga nagareklamo batok sa bao sang pinta kag mga bukbok sang kahoy. Kay bisan ano naton nga saway, ara sila gyapon no, nagagwa sa gihapon. So siguro ini na lang gid nga semana kung hindi pa gid ni matadlong, I will ask permission from the city legal officer, ma-resort kami sa confiscation. Pero pabor ka man, okay man na simon ano? Depende uro na sa pangatikin misaway ka na Taglinipo pa kang pigado among ginamo magkada. Antes pa man magbukas ang klase sa pampubliko nga eskwelahan sa madason nga semana, magapatuman sang clearing operation ng enforcement team sa Dalan Lopesayna. Mangin kaupod man nila ang katapos ang Bacolod Traffic Authority Office para himuson pating mga nagasablag nga salakyan, nagapark nga tricycle kag e-bike, ilabi na sa nasakpan sang Barangay 27. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, isa ka Bacolod noon makaduhana ka beses nga nagtap sa board exams. Ang pinakaulihi ang board exams para sa guidance counselors. May report si Romeo Subaldo. Ini ang ginakasakuan sang physical therapist nga si Adnan Nilius Balisi sa kada adlaw ang maghatag sang therapy sa iya nga mga pasyente. Sa sini nga klinik nga gipatukod Manila mismo sang iya nga mga partners man nga mga PT siya naga-duty. Duha na ini katuig ang ilang nga klinik. Samtang nagabulig sa pag-improve sa movement kag manage sang pain sa mga pasyente, nakita niya nga nagakinahanglan man sila sa bulig mentally bangod sang ilang nga kondisyon gani napensaran niya nga mag-eskwela liwat sang masteral bilang guidance counselor. Some of our patients here may mga problems with self-concept, may mga depression tendencies. So, patients naman neurological or biskan orthopedic, may mga amputation, fracture, may mga problems sila sa ila self bala. So, amo na nga hamba ko dapat ma-offer ko auxiliary service of counseling para holistic ako rehab, hindi lang physical, may mental man. Sang sining nga tuig natapos niyang iyang kurso sa University of Negros Occidental Recoletos kag sa August 2023 nga licensure examination nag-rank 6 siya sa bilog nga Pilipinas. Istorya ni Ads, samtang naga-eskwela, naga-review na siya nga daan para sa board, nag-review pagid siya liwat sa pagtapos niya. Humalin abis ang sugod, goal niya nagidman nga mangin board placer. Is to be in top 10 gid. Yes, actually, nag-goal gid ko yan. Nag-goal gid ko. When I entered masters, yan ba ko yung matap ko dapat sa board exam. Sa PT nga board exam, amo man na. Ang goal is to... Yes, the same mindset. Sa 2019, naging third placer man siya sa board exams para sa mga PT kag summa cum laude siya sa Riverside College kag siya man ang valedictorian sang batch 2019. Ang magserbisyo sa isig katawo ang nagapangibabaw sa kay Abs. Suno sa iya, hindi madula nga may mga tao gid nga nagaduda sa iya kapasidad, pero ang ini nga mga negativities ang inhimo niya nga inspirasyon para ipakita sa ila nga makasarang siya. May mga people bidaan na naga-drag down sa akon mo. Di ba sometimes may mga haters ganyan. So actually ginubra ko na siya ng motivation na instead of maupod ko sila panaog, I use that nga ginahate ko nila or gasay sila bad things about me para i-prove ko na hindi ko amo na iyan. Nag-process na siya sang iyang enrollment para sa Doctor of Public Health sa isa ka university sa Manila. Kag sa 2024, plano niya nga magkuha sang state board sa US. Luyag niya anay nga magserbisyo sa pareho niya nga mga Pinoy antes magbiya sa luwas.
Luyag niya anay nga maka-establish diri sa Bacolod para kung magbiya na siya pa Estados Unidos, kag magbalik naman liwat sa Bacolod, mayara na siya sang balikan. Barb, grabe guro nga pagpaningwa na magpangabudlayman para ma-achieve ang duwa ka back-to-back nga pagka-top notcher niya. Ang mahambal ko lang yung tumalagsahod na ginaya. I mean, halos ka na galing guro maka-top, maka-place. How much more? 2 times. Kag mas wala pag liwat, Barb. Ay, di ko latunta na ako. May board naman. Congratulations na lang. Congratulations. Kaagam ito mga balita sa Negros Subungan Lao. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.